kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado. Wow! Despite of everything, in spite of, thank God, it's Saturday. TGIS. Bisan daw ka sulusundol kung kaisa sang pagdalagan sa aton kabuhi, no? Sa mga pagtilaw nga nagaalabot na binigid sa aton sini ikaayang lawas, no? In the midst of the pandemic. Pero sa gihapon, kapasalamat kita is because may ara sang ginatawag nga Sabado. Thank God, it's Saturday. TGIS. Sa mga nagalantaw na dila karon sa aton siniiyang Facebook Live, mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati.
Sa aton si Masuki, sa mga nakatuni na, sa aton sininagasigabong nga frequency, ang 630 kHz, 630, sa lilisuan sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, hello, hello, and good afternoon, no? Labi na gid sa mga naga-enjoy dira karon sa aton siniiyang paglantaw, sa aton siniiyang Facebook Live, and at the same time sa aton siniiyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ara na kamo dira mga kabombo sa aton sa YouTube channel. By the way, don't forget to like, subscribe, and share. And hit the notification bell below. Sa tanan nga mga suki naton, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalapati sa aton sining nga mga kabombo, no? Pasalamat kita kay may Sabado kita, no? That is why may ara sang ginatawag nga TGIS. Thank God it's Saturday. Salamat kita kay nakalabot kita sa adlaw sang Sabado, no? As always, ang aton siniiya nga mantra diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa tunga-tunga sang pandemya, no? At least buhi pa kita. Pasalamat kita kay buhi pa kita, no? Sa tunga sang pandemya ti unfortunately kadamo na sa mga nagkalapugday, no? But by God's grace, damo man ang nagkala, ayo, kag apisar nga nangin masulusundol ang pagpangabuhi sa tunga sang pandemya, mga kabombo, pero ang importante sa gihapon, buhi kita. Kung buhi kita, may ikasarang kita ya, may ibangon pa kita, may ihikuton kita nga magluto kang magkaon, no? May pwede pa kita nga magpakita sa pagpalangga sa aton sining miyembros ng pamilya, no? Sa aton sining isig ka pareho by saying I love you and hugging, no? Ang pagkup-kup kag hakos sa imo sining mga pinalangga sa kabuhi, mga kabombo, no? Sa imo sini iya abi ang husband o kon wife ti daw kanami man, no? Kung kaisa kung galain bala ang imo sini nga pamatsyag, pero kung hakson ka sang bana mo or sang asawa mo with matching hapuhap sa likod bala Bombo Harold, no? You feel good, no? This is my true story. Bits and pieces of my life. You know what? Ga-request ko na yan sa husband ko nga, honey, hello DJ Jessie. Siling ko galabay si DJ Jessie. Gambal ko na sa iya, honey, hapu-hapa ang likod ko samtang nagapakakos ko na iya, kag nagapahapuhap sa likod ko kay I really feel good, no? Each time nga hapu-hapon ang likod ko, no? Kay kanami baya, no? According sa research, ang paghakos, no, sa isa ka pinalangga mo sa kabuhi, no, makabuhin-buhin sang ginabatsyag sini nga malain sa lawas, no? Makabuhin-buhin sang ginatawag nga stress. Yes, napamatudan na sa research, no? The positive positivity, no? In hugging someone or your loved ones. So free man lang na, no? Free man lang ya ang maghakos sa imo siniya nga pinalangga sa kabuhi. So hindi mo na pagulaton ya nga mahambal pa da saya ti ako ya kay man asang bana ko ya nga gusto ko ya gali ya is because I'm not feeling well, mapahag ko, pero outspoken lang si Miss Jazz, no? Gambal gi ko na iya nga honey, kindly hug me and hapu-hapang likod ko kay nami na dayon akon sini mga pamatsyag, no? So sa kabuhi ta libre lang na iya, no? Libre lang maghambal nga
I love you, no, from the bottom of your heart. Na kung kaisa galing kay di daw na ano na bala daw, kung kaisa daw linya na lang bala nga gahambal pero wala hindi tudok sa tagipusoon, no? So kinahanglan sa tunga subong sang pandemya, we really need each other, mga kabombo, no? Sana siling ko na gani ang paghambal nga palangga ko ikaw, no? I love you. Sa imo sini nga mga loved ones, no? Sa imo sini nga spouse, sa imo sini iya nga nanay, sa imo sini iya nga tatay, sa mga utod mo, sa sining sa tunga sang pandemya, you know, makabulig, no? Makabulig-bulig ina, no? Kag ang paghakos, no, kung naglain bala ang pamatsyag sa imo siniya nga baby or sa imo siniya nga bata, kung hakson mo siya nagkanami, no? That's the so-called tender loving care sang isa ka iloy sa iya sini nga kabataan. That is why no, it's free, no? So ginaano ko dito gina-remind ta lang bala kung kaisa nga daw nagakalipat nga initanan makabulig sa aton sa tunga sang pandemya, no? Yes, we need doctors, we need our frontliners, we need medicines, of course, no? Kay amo inang pamaagi sang Dios nga kita ang mabulong sa mga malain nga ginabatsyag naton sa mga balatian, sa tion, especially sa sining pandemya. Pero ining mga bagay nga mga simple gestures na kung kaisa daw ka daw ka ininto ka gininta. No, according sa research, you know what? Sa mental health sa subong kay gina-focus subong ang mental health, ang paghambal nga pagpabatsyag sa pagpalangga, no? There are so many ways nga ipabatsyag ta ang aton si pagpalangga sa aton sini nga mga loved ones, even sa aton sini iya nga mga kapwa, no, sa aton si mga fellow men, no, especially kung nagabalatian sila, no, sa sining tion sang pandemya, ang pagpabatsyag sa pagpalangga kon isa na dirati kon may kwarta ka ti mabulig ka abi, no, materially or financially mas manami gid. Pero ining mga simple gestures nga wala ni bayad, no, kag pwede gid naton mahimo ini, no, kaangay abisang pagyuhom, no? Sang last Friday tigin ano na diri ang hashtag Smile Strong. Kaya libre malang na mo, no? Libre ang yuhuman mo ang imo sinisig kapareho. Kung kaisa mo mabulubudlay kung may mga problema kita, syempre, hindi man natin mapilit ang aton sinikaw galingon, no? Pero kung okay man ang pamatsyag ta, kag masugataan nato na aton sinisig kapareho, yuhum ta no? Smile ta. Ano ginaya ka budlay nga magyuhom abi, no? Kanabi baya kon yuhuman ka. Kay kun ang isa ka tawo ginayuhuman mo, ako ko yuhuman ko man siya, no? Kanami baya kon yuhuman ka. Kay ang tendency mo, mayuhom ka, you smile back, no? Ti amo man na, no, mga simple gestures, no? Pampag good vibes diri ni Miss Jazz sa aton si pangsabaduhan nga programa kahapon lamang ang simple gestures, no? Mga loving gestures sa aton sining mga pinalangga sa kabuhi, sa aton sining mga isig kapareho, no? Sa tunga sang pandemya, mga kabombo, we really need each other. Sana siling ko na gani ang hakos, no? With love, no? Ang hakos nga may pagpalangga, no? Samtang ginahapuhap ang imo sining nga likod, you feel good, no? Ang paghambal nga I love you, no? Kanami pamatian from the bottom of our hearts gid maghambal kita I love you. Kundi ang ginahambalan mo na ang particular person ang ginahambalan mo sang tudok gid sa tagipusoon ngo paghambal nga I love you, palangga ko ikaw. Kundi kanami man sa iya sini nga pamatsyag, no? Ang paghakos, paghambal I love you, no? Pagpabatsyag sa pagpalangga, no? Sa sining pandemya dako ginaiya nga bulig para sa aton. Libre lang na tanan, no? We can do that anytime of the day
mga kabombo, no? So, I love you, no? Kami diri sa Bombo, palangga kamo namo, no? By way of saying thank you. At the same time, no, sa inyo siniiya nga pag-suporta sa amon diri, sa amon siniiya nga mga programa sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. So, pang Sabado nga edisyon sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa mga nagapareser na dira sa aton siniiya nga YouTube channel, no? Sang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello and good afternoon. Sa Facebook Live at the same time, kag subong man sa aton siniiya nga 630 kHz, no? 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo. So welcome diri sa aton sini nga Saturday edition sa aton palatuntunan kahapon lamang. Antes pa man sa tanan, ari anay ho, another pampa good vibes ni Miss Jazz, no? We are just doing our very best, no? Especially here sa Bombo Radyo, no? Not only giving you updates, no? Mga big events, of course, to entertain you, no? Kag pagpalapnag sa ginatawag nga good vibes, no? Kay kinahanglan gina naton. Kasi nasiling ko na gani, ang isa sa mga ginatutukan karon sa bugos na kalibutan, amo ining aton sining nga mental health, no? Kay kinahanglan sa tunga sang pandemya, kabalo kita magdala, no, sa aton siniiya nga kagalingon, apisal sa mga pagtilaw, especially sa aton sa ikaing lawas, no? So, amo na pampa good vibes ni Miss Jazz, no? Ang mga loving gestures, no, nga libre lang na kag pwede ginaton ina mahimo sa aton sini nga mga pinalangga sa kabuhi sa aton mga miyembro ng pamilya, no, sa aton siniiya nga mga close nga isig kapareho, no? Kay daw bulubudlay man na bala nga masugatan mo sa katao, gulpi mo lang siya nga ihakson. Base ikaw pa ang makatilaw, no? Ibutang taman sa insakto nga ano ni nga lugar ang aton si kaugalingon. Din sa mga pamilya mo yati namin na hakson mo from time to time, just to feel them that you love them, no? To let them feel that you love them. Pero kung mga masugatan mo lang yati, smile, no? Libre mo lang yung paghihom. Okay? So, ari pagidong isa ka pang good vibes ni Miss Jazz. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, which is the lighter side of the program. Sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Aton sining opening song, syempre, pampa good vibes, no? Ang first runner-up. Kahapon, by the way, amo ini siya ang request, no? May nag-request sang sining ambahanon, si Inday Tubalambo, no? Nag-request siya sa ambahanon, kagdamo ni nag-request sang sining ambahanon, no? Ang ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival 2019, mga kabombo, no? Amo ini ang first runner-up sang Bombo Music Festival 2019, ang ambahanon Bagyo, no? Daw kaangay sang Bagyo, dapat siya tubangon nato ng ato sining mga pagtilaw. Gin-compose ni Giancarlo Torres, kag gina-interpret ni Ian Bryle. Here it is, mga kabombo, ato lang tawon sa Facebook Live during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2018. Ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumitis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugsong hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo.
ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala. Loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Humigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Kay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit na kumukulog. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahapal ka rin at bubuhos. Ay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang at kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Ay isang bagyo na di mahihito. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Kay isang bagyo, kumikit lang, kumukulong. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo. Kay isang bagyo. There you have it, mga kabombo, ang aton sining pambukas nga mahanon para gid sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga nag-request, no? Especially sa kay Inday, no? Am I right, no? Kahapon gin-mention ko ini sa kanginan nga nag-request si Inday sang ambahanon nga bagyo. Kung kamo mayara man sang abilidad sa pag-compose sa mga beautiful original songs, aber, padala na kamo, no? Ano kamo compose sa kamo dara nga daan, kag be ready kay kon magbalik ng aton sini nga normal way of life or new normal way of life. No, magapadayon man ang aton sini iya nga pag patigayon sa aton sini nga kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no? Kinaagi sa aton si Bombo Music Festival, mga kabombo. Okay na kita dira sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki. By the way, sa sining hapon may ara kita sang true to life story naman nga igapaambit sa inyo sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kung kamo mayara man sa makasaysayan, pwede kamo ka-email, no? I-email nyo na lang para hapos sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. By the way, good afternoon sa aton sining mga suki. As always, hindi kompleto in aton sining programa kon wala ang aton si Masuki ho nga nagapariser diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang sa aton sining YouTube channel. Good afternoon lang dira, no? Especially sa kay
Sir Ivan Cerveza ang aton siniya nga mga suki gid no sa kay Tatay Eddie kag subo man sa kay Joy Cerveza no sa pamilya Cerveza dira sa may Bagroy, Bago City. Oy, by the way, si Nanay Lita, no? May pila diri ka mga reminders dapat si Miss Jasso. Kay si Nanay Lita bala sang Bago City man, no? Nga nagpadala sang mensahe si Nanay Cel Ornopia Delfin, baw ang iya sininga Iloy. Si Nanay Lita, nga ang panawag niya sa akon si Janice. Asa subong si Janice gid. Siling niya, kapamati gid ko permi inday sel sa kay Janice, no? Especially kung i-greet siya ko na, punanamian gid ko, no? Di subong birthday gali ho. Abwas, no? That's gonna be tomorrow, no? So advance happy 87th birthday. Wow. Sa January 23. So, buwas nga adlaw Domingo. Happy birthday sa imo Nanalita. No? Dira sa may Bago City. Si Nanay Lita, ang iloy ni Nanay Cel Ornopia Delfin. No, sa kay Nanay Lita sa Bago City. Nanay Lita, happy birthday. 87th birthday na ni Nanay Lita. Baw, duha na lang or tatlo na lang ka tuig, kunting indak. Tatlong indak na lang Nanay Lita, no? Kag mga 90 anyos na si Nanay Lita. Baw ate, daw sila daw tubo-tubo sila sa iloy ko. My mother will be turning 89 this year by God's grace, no? Kag it's because sa iya siniga happy countenance, no? Inagadugay gid man niya ang mga buot to, no? Mga babuot bala kay ang iloy ko hindi man sa pagpabugal. So hindi niya makaibalo mga kig. Mahibi lang na iya. Yung pagkabingit niya daw ako gid ang nakasunod. Nanay Mildred, I love you and I miss you. Si Nanay Lita, amo man ako. Si Nanay Lita is 87. May 87 sa siya tomorrow, no? So, happy 87th birthday, Nanay Lita. Ang pinalanggang iloy gid ni Nanay Cel Ornopia Delfin, ang aton siniiya nga avid listener, kag Bombo International Correspondent, no? Sa Khartoum, Sudan. Nanay Cel, ha? Wala na ko utang. Kaya Miss Just advance mo gid, ha? Yes, ari na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sa tanan nga mga may birthday dira, okay? This is all for you. Happy birthday. God bless you. Sa pagpanguna ni Nanay Lita nga 87 anyos na, buwas, advance, happy birthday. Sa subong gid nga adlaw, 22nd of January, happy birthday sa inyo tanan. Antes makita magpadayon, magabuya ako anay sang pila ka mga panumdom, magabalik ang aton sa palatuntunan kapon lamang pagkatapos. Gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Habalik kita diri mga kabombo sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. By the way, may ara kita sang isa ka espesyal nga bisita sa sininga hapon. Sa supervise ang aton siniyang station manager Bombo Mary Divine Grace Coelho, mga kabombo, no, may mapadala or na may mapaambit sa iya siniyang special man nga kasaysayan, no? Isa ini siya ka lalaki kag eldest sa 5 ka mag-ululutod. So may mga ups and downs sa iya siniyang kabuhi, no? Bilang isa ka eldest nga bata sa iya sin maginikanan kag sa sininga hapon mga kabombo, no? Aton iga welcome by the way ang aton siniyang espesyal nga bisita sa sininga hapon, no? Wala sang liwan si Sir Raymar Lubaton Morado, no? Ara na sa aton sininga linya, no? Gapasalamat man kita kay Sir Raymar Lubaton Morado. Kaya I'm sure makuhaan man naton ini sang leksyon kag inspirasyon ay siniya nga true to life story man. Especially sa mga pagtilaw bala nga maagyan o sa kabuhi, no? Sino man abi ang wala sang problema. Bisan mag hands up ka pa da hindi kuya magkilala sa imo yang wala ka problema. Tanan ta may problema and we have our own story to tell mga kabombo, no? When it comes to problems, testings and trials in life, mga pagtilaw, mga unos sa kabuhi, no? I'm sure si Raymar bilang kamagulangan nga bata kag magulang sa mag-ululutod, may ara siya sang mga ipaambit man diri, no? Ang kasaysayan sa iya siniya nga pamili nga istorya siya sinikabuhi. Ara sa aton linya si Raymar. Raymar, good afternoon. Ma'am, just good afternoon. Aha. Mayong hapon gid si imo kag una sa tanan ginaabi-abi ko gid ikaw, no? Diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. Odo ka kagwapo man balangaya kay Raymar mo, no? By the way, how old are you, Raymar? Anyway, ma'am, 35 ko. 36 ko this coming March 16. Mm-hmm. Ang imo siniyang mga ginikanan, taga-dirigig ka mo bali? Ang inyo siniyang... Yes, ma'am. Ang akon nga mother is taga-Bago siya, ma'am. Taga-Malingin din kami. Bago? Yes, pa. Diin dampi sa Bago? Sa Malingin, ma'am. Malingin, Bago City. Okay. Tidra gisubong ka mo iya-abi naga-estar? Subong, ma'am. Ari na kami sa Tumag. Diri sa syudad sa Bacolod? Ma'am. Ang imo si maginikanan, tumandok gid sang syudad sang Bago? Ang akon nga mama, ang akon nga papa, ma'am, taga Masbati na siya. Bali nag-meet na sila sa Manila. Oh, okay. So, pila ka mag-ululutod? 5 ka bilog ka mga mag-ululutod, no? Yes, ma'am. 5 kami ka mag-ululutod. Bali ako ang eldest. Then, babae. May isa ko ka-utod. Kaya lalaki. Sikan to the last, di siya kasama. So, bali, sa 5 ka mo, 2 ka mo kalalaki, ka 3 ka babae. Yes po. So, ang imo si mga ginikanan, sino gani ang ngalan ni tatay mo? Si Renato Morado, ma'am. Oo, Renato Morado. Pila ang yes ni edad? Buhi pa man siya doon subong? Actually, ma'am, yes, ma'am. Buhi pa man siya. 60 siya, pero wala di siya sa amon subong lugar since first year high school ako. Okay. Ato siya dito sa nagbalik sa Masbate? Ma'am, nang separated. Okay. Ang imo sininga Iloy, sino gani ngalan sa imo sininga Iloy? Zinaida, ma'am. Zinaida Lubaton. Yes, ma'am, Morado. Pila ng edad ni Nanay Zinaida?
Asang December 31, ma'am, nag-59 siya. Yung birthday yan, gid siya namon. Tiyamakon mo na, no? 59. Sa inyo lima ka mag-ululutod, pila na baliya, Raymar, ang may pamilya? Bali, duha kami sa akong brother, ma'am. Duwa ka mo ka, lalaki, nag-una gig ka mo ya. Ang tatlo, ang Tres Marias nga nabilin, inang... Bali, amo na sila ang gaano kay mama, ma'am. Ang ga-support kay mama sa balay. Okay. Amo na. Sa lima ka mo, kung ibalik na to ang mga nagliligad ninyo, sa inyo sini nga pangabuhi, sa inyo sini nga wala man kamo problema sa inyo sini nga pag-eskwela. Ano to that time? At that time ti ara pa man siguro ang imo sini nga amay. Anong trabaho ni papa mo before? Ano man, ma'am, remedyo man lang. Ampo amo na. Sang nag-time na nag-separate sila si mama na buhay sa amon. Ahay. Ang kabudlay. Sa pila tong edad mo sa nag-separate si, if you don't mind, no? Nag-separate si papa kasi si mama mo. Pilang edad mo that time? Kay ikaw ang eldest, di ba la? Yes, ma'am. Kaya ang ko the time first second year high school ako the time. And then ako nga sister pag actually ang amon niyang guess is why din siya kakita sa amon niya until now. Ahay, wala gid siya kakita. Abot silingon ang kamanghuran ninyo yang babayi, no? Yes, ma'am. No, I think siguro mga 23 24 Subo years ago. ang iya sini nga edad. Apa. So, suno pa sa imo bilang kamagulangan, I'm sure maka-relate man dala ang iban nga eldest, no? And they have their own story to tell. Being the eldest, sometimes especially, no, ti wala na abi, wala hindi ta naman pagtandugon abi ang pinakarason. Yes po. Oo. Pero ti sometime nga nag-separate ang imo si maginikanan, ikaw nga eldest, no? Lalaki ka pa naman. Ano ang nabatyagan mo? Second year high school pa lang mo. Ikaw? Yes, ma'am. Oo. Tanan ka mo nag-eskwela that time. Ang ara na yang daan sa mga manghod mo, abi? Actually, ma'am, si mama na lang. Akong sister, na sport akong mag-eskwela. Basta nga nakagraduate siya. Ahay. Daw na batyagan ko gid bala nga ang ano ni Raymar subong, no? By the way, Raymar, inang sometime to ti sana siling mo na gani, no? Kabudlay gid ang pagpangabuhi, especially yes, kon wala taman ina ginapangayo, no? Pero kon amo na ang sitwasyon, ti ikaw nga daan ang kamagulangan, high school ka pa lang, kung sa ano pa huben pa. Ti daw nabatyagan mo. Nabatyagan mo ang no? Ang na daan? Kabudlay. Kabudlay. By the way, ano na daan sa ara ka sa kilid, dalan? Yes, ma'am. Ari ko sa sulod actually. Okay. Ari ko sa hospital, ma'am. Pinagwa lang ko. Okay. May na gano, goro. Tandugon ta lang na. Dugay. Imo Ara na. Okay. Okay na, ma'am. Oo. So, sometime to nga amuna na ang second year high school ka pa lang. I'm sure, no? Daw ara lang bilang kamagulangan, daw ginlukdo mo, although ara pa man si mama mo that time. Si mama mo that time, nagatrabaho pa? Or nagatrabaho siya. Si mama nagtatrabaho din since kami broken family, obras kampo, sulod balay. Tanan na lang para makasurvive kami. Start sa Montia. O ka muna. So, ano to ang mga realization mo that time, if you don't mind, Raymar, nag-abot sa punto nga daw
ano ni sa imo sini nga tagipusoon abi ang ginatawag bala nga hatred sa kay papa mo or wala man abi? Bilang tao, ma'am, amo na bala, ang bilang tao, ano sa family, nag-abot gid sa time, ma'am, ang hatred bala. Kung ma-recall mo ang imo nga, ano, imo nga, nagyan nga, bilang teenager, na bilang tani nga, ma-feel mo man nga, ano pa, part ka sa imo nga, pagdako bala, ang happiness mo, ang basagan mo, pero since then, kay para sa imo ang responsibilidad. So, amo na, ma'am, do ka good like it. Subot silingon daw wala mo na enjoy ang imo nga ano bala imo nga stage ang imo nga pagdako pagka teenager abi, no? So amo na to dayon daw kung sa ano pa natubuon kag gidayon sang buot, no, Raymar? Yes, ma'am, correct, ma'am. Kay so ako man during the time, pasalamat ko kay ang akon nga mga mostly ko sa mga kilala ko nga mga ano may mga matured ba, so dako ang nabulig sa akon. Siyempre sa ilab lamang nga kaisipan, bilang may mas magulang sila sa imo, makatag sa advice. Amo na nga daw kalaka lang sa mga kaparehas ko lang nga edad ng barkada ko. During that time sa mga muna ano ko mga tatay, amo na pala. Mga amo gini mga ano ko. Daw nagserbe man to abi sa imo yang mga angels around, no? Daw yes, sa amo na nga panahon ang Ginoo wala man nagapabaya, no? Kay tinga yes, correct, ma'am. Yes. Until now, ma'am. Yes, ma'am. Until now. Daw nagserbe sila ya abi nga imo mga salandigan, mo bisan mga sa ila sin mga advices ti kung saan yes, papuno ka sa ila sin nga mga advices abi, no? So Kung Raymar, mga panahon. Yes, ma'am. Yes, go ahead. Ma'am. May isugpon ka to sa imo? Ayo, ma'am. Yes, ma'am. Ang mga panahon wala, ma'am, nga ano nga wala ka istoryahon. Muna lang mahambala mo sa sang istorya nila din patag sa advice. Okay. Pero sang panahon nga to si mama mo ya able pa kag asa na siling mo na nagatrabaho siya sa kampo? Yes, ma'am. Kampo ka samo ni wagin man to italam na. Bago ti ako to tell you honestly makarelate gid ako kay Draman ako, no, kasi manwa ko gid ikaw gali. Raymar, no, kami sa may sidelight lang, no, sa may Hacienda Kamansi, no, dira sa may Maaw, no, dira kami sa Maaw. So makarelate gid ko sang ginahambal mo nga uma, no, mga nagatrabaho sa uma kay ti gina-picture out ko kag ako mismo makarelate gid, no, sang pagpangabuhi sa uma, no. By the way, Raymar, so that time anong ginatrabaho ni mama mo? Ano, nagapang patdan or nagapang sang tubo? Pangilamon. Pangilamon. Yes, ma'am, kung may animan yun, pamupo. So, Raymar, apisar sina, no? Kundi ikaw ang nagbulos abi sa responsibilidad nga ginbayaan abi ni papa mo. Sa mo nga panahon, Raymar, nakatapos ka mo, ikaw especially sa pag-eskwela. Kamusta ang inyo sining pag-eskwela that time? Ako, ma'am, pag nag-stop po ang high school. Okay. Pero sa college, sa high school lang may man ko. Nakagraduate ka sa high school? Nakagraduate man ko. Very and good. Then ang ako nga sister ko, nakagraduate man sa sa BCC. Ang dason sa imo? Ang ikatatlo namon. Ikatatlo. Okay. So sa lima ka mo at least naka-eskwela bisan elementary high school. Lagi na tatlo, ma'am. Okay, tatlo sila ka Marias. Ang tatlo sila, ma'am, bali ang
ang ikatatlo sa amon siyang una nag-graduate sa ila. And then ang ikadua sa ako naman nag-graduate man. And then ang youngest na mo na muna ang naka-graduate man for all sa BCC diri sa Bacolod. College tanan. Yes, ma'am. Tiyambakon mo na, no? Despite of everything, no? Grabe. Bot silingon, kamo ni mama mo ang nag-uyatay kamot, kag nagbinuligay, I'm sure, no, sa pagpa-eskwela sa imo sini nga mga manghod. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kay ano bala, ma'am? Siyempre, sa among sitwasyon, gusto sa mga manghod ko nibi, ng mga babae, matigaan bala si mama. In return bala ma'am sa iyang pagpangamublay. So, kaning wagit sila nga makatapos. Okay. Subot silingon, wala ka problema sa mamanghod mo kay bangon sa ila sining paulikid kay mama mo nga nakita nila nga ti amo na nagapatial sa init kay nabaulan sa kampo ti amo na ila inspirasyon nga kinahanglan tapuson ginamo na amon si pag-eskwela para nga patagaan namon si mama, no, ibalik namon ang mabalikan man lang namon ang pagsakripisyo ni mama ninyo sa inyo, especially sa mga manghod mo. Yes, ma'am. Amo na ang ilagin nimo kay mama. Very good, no? Kanami, no? Pero ikaw ano to yung nag-abot sa imo sini nga mind kati although nga ti ara pa man si mama mo, pero nag-untat ka gid, nagdesisyon ka gid mag-untat. Naguntat ko ma'am ng eskwela kaya nagubara ko para at least man kahit hindi kin man amo namlo kahit ano ka na tiga ikaw gidya abi ang amo na istorya sang sang kamagulangan. Wala man niya sang magulang sa imo nga amo ang magabulig sa imo, no, unlike sa tatlo mo ni ka mga manghod nga nagpanuto sa ila sa pag-eskwela. It's because nga ara ka nagtrabaho ka kag ara si mama mo. So amo nang rason kung nga ang nag-untat ka gid kay agud makapangita sang trabaho. Yes, ma'am. Siyempre maka-survive mo kami kag bisan pa paano bisan makaswila lang bala ang mga utod ko. Kay salamat man ko sila kay nanutok man sila bala. Why ka problema? Ka mga matutom, ka mga but-anan sa imo siniya nga mga manghod abe. Yes, ma'am. Di kita mo na, no? Apisal sang mga pagtilaw, ang mga abyan mo, nga may mga edad, nagahatag sa imo sang advice, no? Nga amo ang dako gid ang nabulig sa imo, naghatag sang bulig sa imo, no? Panumdum nga kaya mo yan, no? Just be positive, be strong. Pagkatapos, waay ka man problema sa mamanghod mo, nangin matutom sila. Kung silingon niya, God has been making a way, no? Asa subong sa imo sining kabuhi. Raymar? Yes, ma'am. Ang importante mo lang, ma'am, sa mga amo ng mga sitwasyon, hindi lang malis ang imo nga paminsaron kag ang hat ba lang imo nga laktan, hindi lang din malikis. Ay kinahanglan ara man sa imong liave mo, no? Yes, bilang magulang, ikaw ang modelo, kung sa ano pa, ikaw ang driver, upod man si mama mo eh. So, eventually, nakatapos ka mo sa inyo siniyang sila sa mamanghod mo sa ila sa pag-eskwela. Si mama mo, sa amo to nga panahon, may ginabulubatsyag na siya, Raymar? Mga 3 years ago siguro, ma'am. 3 years ago. Anong natabo sa kay mama mo last 3 years ago? Nga para sa imo amo gid ni ang isa sa mga biggest blows sa imo sa inyo kabuhi bilang eldest gid abi sa pamilya? Ma'am. Bali ma'am nang balik-balik kami sa ospital. Nga ano ang diagnosis ni mama mo? Mama mo Zinaida? Yung kidney, ma'am, may diferensya. Okay. So, at
siguro 2 years na si mama gina-dialysis. Almost Subong. sobra na 2 years. Mm-mm. So, duwa na siyang naging critical. Pero mama ko very strong. Gabato gyapon. Mm-mm. Mm-mm. Gabato siya. Ginatingwaan niya na makasurvive. So, asang last Friday, aling isla ma'am sa Taning Hospital. Nang dialysis siya. And then, sang pagpuli nila sa balay, nilagaw pa sa tuloy sang mga utod ko. Nagawa pa sila. And then, pagpuli sa balay, sang gabi By the na, way, by the way, Raymar, no, para klaro sa aton, sang last 3 years ago or 2 years ago, at sang ang diagnosis ni mama, nga before may ginabatsyag si mama mo or high blood ma'am. Yes ma'am, high blood. High blood. So amo na ang iya sini kay suno pa sa imo si mama mo ya very active, no? Panghilamon, nagatrabaho Yes, sa uma. Sa san ulang abiya nagsugod ang problema sa ikang lawas si mama mo Zenaida? Asang ma'am, nagwa na sa ang ma'am, ang nag-start sa dialysis. 2 years, mga 2 years na, almost 2 years na. Almost 2 years na. Baligin pa doktor nyo siya, tapos sunod sa doktor, ang diagnosis, gin-diagnose siya. Ano ang iyang sinibalatian, Raymar? Ang iyang kidney, ma'am, bali na guba, bala ma'am. So, kidney failure? Yes, ma'am. Amo na ang diagnosis ng doktor? Ma'am. Yes, ma'am. Ahay. So, mga last 2 years ago, 59 si mama mo last December, 57 siya sang nagsugod. Nagsugod sa pagdialysis. Yan. So, bilang kamagulangan, that time, wala ka pa sang asawa? Or may asawa na? May ara na, ma'am. May ara na. Yes, ma'am. By the way, Raymar, may bata ka na? Ma'am? May anak ka na? Yes, may anak ko, ma'am, sa kabilog na babae, 6 years old. Okay, 6 years old na. So, sang amo to nga panahon, si mama mo, ginadialysis, kag suno pa sa imo, amo ni siya ang isa sa mga, para sa imo, ang pinaka mabudlay gid nga pagtilaw nga naagyan bilang ikaw, no, kamagulangan, hindi mo man niya mapabayan si mama mo kay sa ngalan nga kamagulangan ka, kag sa ngalan nga palangga mo si mama mo. Yes, ma'am. Sa bilang ang ginikanan dapat kimamang palanggaon. Kay sila lang na mo. Kumaga pa, hindi na sila mabayluhan. Daw, kumbaga pa doon muna sila ang para sa ako man doon muna sila ang treasure ko muna. Si mama sa amon. So Raymar, bot silingon yati, hindi man sa ginahakwat nimo or ako abi ang imo siniiya nga bangko, no? Makitaan ko kag mahambal ko nga di mapinalanggaon ka nga klase sang anak kamo nga magululutod abi kag palangga nyo gid si mama mo. Sa sulod sang 2 ka tuig nga ginadialysis si mama mo every month, how many times? Every twice a week. Twice a week. So yes, twice a week kada bulan pila ka beses? Sa isa ka semana kadua sumag sa mga 12 siguro, ma'am. Subot silingon naguntat si mama mo na sa pagtrabaho sa uma. Yes, ma'am. Why na gid sumugod sadto. In and out na kamo sa hospital. Kamusta sa subong, Raymar? Subong, ma'am, sa ICU. Uy? Kay
nagano siya sang Friday to bla, sang ginaba ko kagay na. Okay. Nga- So let's go back to sang Friday, no? Ang Yes, ma'am. ang Last Friday. sang last Friday, abi. Last Friday, subod silingon kahapon? Kahapon or last pag yun, ma'am, sang last sang pag yun. 14? Okay, Jen. Oo. almost 1 week na kami dito sa hospital, Ay, ma'am, okay. sa ICU. So, sang January 14, anong natabo kay mama mo? Ara ka mo sa inyo balay, anong natabo sa iya? Ano siya, ma'am, stroke siya. Mhm. Stroke siya. So, ganun nga, nagulpi lang bala siya, nagkalaway siya. Tapos naman siya, unconscious na siya bala. Matamat, unconscious. So, muna, gintawagan siya ng nablan siya. Then, pag-abot di sa hospital, unconscious siya, ma'am. Lagi siya kahit sapatan mo sa pain sa lawas niya. Waay na gid siya, ma'am. Waay na gid siya balagagiyo. Waay na siya giyo. And then, yun pa, kami bala kung inangalan siya itubuhan, hindi kami tayo mapasugot, ma'am, kung asa mo na bala na time. Pero life and death, wala kami may mo. Nag-risgo kami. Yun siya. And then, isang Sunday ang diagnose ng doktor. Nga, gin-x-rayan siya mo, nagwa sa x-ray niya, ma'am, nga may naglupok nga, ng ugat sa iyang brain. Nga supply sang oxygen sa lawas sa heart ng tao. So amo na siya pinakagamay na ugat. Nga hindi man siya pwede operahan. So amo na extra kami doktor. So kumbaga pa ginambal niya nga may chance si mama mo 20% pero hindi siya makamuklat. Hantang gulay siya. Mabatian niya kamo, pero hindi niya kamo makita. So, kumbaga pa do patay lang yung siya lang, may lang siya. So, grabe ang amon nga, siyempre, ang subo. Do, nabatsagaan namon. Pero, wala kami nagdula, pag-asa. Keep praying lang yun, pangamulo lang kami nga, pamuklaton si mama. Pamuklat, amo lang ginaging pangahin na mo nang gamuklat si mama. Pangamuyo si Ginoo. So, susubong araw siya sa ICU? Yes, kamantil na sa ICU. So, nagano siya, ma'am, na I think to mga 5 days siguro, namuklat niya mata, matamat lang. So, dito kami na tigaan sang sang gamay nga pag-asa. Sang ano to oras? Gabi, ma'am, gabi. Sang Nagano sa. Oo, kundi sang 14 amo to gin-stroke siya, gindala niyo siya sa hospital. Pagkatapos gin-ICU siya sang Sunday, sang 16, sang 16. Oo. Saan o siya abi? Gin-swab pa siya, pa siya. Okay. May lang kay negative man siya. Oo, negative man siya. Very good. Oo, may lang. Sang 16 kag san una natabo nga syempre ang inyo sa pagpangabuyo grabe gid. Yes, ma'am. Amo na ang inyong ginapangayo nga bisan muklat na lang. Yes, ma'am. Okay, ang akong bala, ma'am, nga pag makamuklat kasi ang tao, ma'am, makita niya sa palibot niya, connect sa heart niya. Yes. Kasi hindi siya makahambal, makabatsyag siya. Kaya may nakita siya. So, naghatag na sa amon sa pag-asa. Sa amon na, ma'am, ang sitwasyon niya. Ara gid ka mo that time sa nagmuklat si mama mo? Patawag kami sang attending nurse niya. Kay limited man lang ang time niya makakagto ko sa ICU, sa ICU. So amo na diri lang kami sa gwa. Lubos-bulos kami sa mga otod. Mayo kay kompleto man kamo nga 5? Yes, ma'am.
amo lang gid na ang amon ma'am. Kung sa finances, why mo kami saligan. Kamo lang gid jaga alin sang una sang time nga ti single parent na lamang si mama mo ka ikaw nag-serve bilang padre de pamilya, no? Bilang nagsalo sang responsibilidad, lima kamo ka magululutod hugpong kusog, no? Pod kay mama nyo, Yes, ma'am. especially subong, kinanglan kamo ni mama nyo. Amo na gani mamang hambal ko kay mga siyempre babae may emotional man. Do ako natubuan naman ko sa nervyos man sa ila. Ahay. Hambal ko gani string ko kabakod kamo. Kay ko magluya kamo sino na lang ang maghatag sa kabakod sa aton. Bilang tawhanon nga makabatsyag sang amo na sitwasyon. Na pilit ko nga ang mabakod kay kung isa sa amon ang kung tanan kami maging maluya o ay nagid sang do kabudlay bala so ginanglalagid namon nga tanan ginahimo namon kay mama. For more than 2 years nga amon ang sitwasyon, pero sa gihapon sige lang, no, keep on. It's because nga you love your Mama Zenaida. Siyempre mama amo na bala wala gid ang lapag sang sang the very beginning bala ma'am do why gid na yan although ma'am may may kapiga doon pero at least plus survive why gid pabayaan kung Ginoo. Yes, kung good health lang mayong lang lawas ang tanan mo, no? So sa subong sang time to, no, balikan ta to nga ginpasulod ka mo isa-isa kay nagamuklat na si mama mo. Actually ma'am sa lang ang ako lang utod na babae kay siya lang gid gado hindi gagwa man ko kung guys parang safe si mama mo. Ti ano kuno ang mga ano to oras, sir? Gabi? Gabi ma'am, yes. Sang 16 mismo? Or saan to? Sunday. Hindi pa ma'am. Doon mga Friday, Saturday, Sunday. Mga Tuesday. Sang Tuesday, sang 18, sang gabi. Oo, doon ko 5 days siya na ko, ma'am. Ay tuod, na comatose pagid siya yan, no? Yes, ma'am. Yamakon mo na? Comatose. Miracle nga nakabugtaw siya, nakamuklat aya si mata sang Martes. Kay amo nang imo sini nga ginapangayo lang gid, no? Nga, yes, ma'am. The fact bala ma'am nga ginpamuklat siya despite ang assessment ng doktor. Pero lain magtrabaho ang Ginoo, ma'am. Yes. So, ang prayers namon ginpamasiyan sa Ginoo. So, hindi kami magdula paglaom kay ang bako. Ginpamuklat niya eh. So, dapat mag-provide sa kinanglanon. Yes. Sabi sa nga pamagi. So, muna, naman kami, balaka naman kami isang kahapon. Ano natabo yesterday? Na ka-acquired pneumonia naman siya, ang bakterya naman sa lawas niya. No. So, may times kay ma'am nga siya, makamuklat siya, and then hindi siya makamuklat. Tapos mabalik naman siya kamuklat. Do ka mo na. Kung may times nga gamitan siya sa machine, so ginatry sang nurse na hindi siya bala depende sa machine nagahatag sa iya sang oxygen. Ginatry nga on para maka sang breath sa ang pagginawa nga iya. So may times gid nga ang balsang nurse nga gakalipat sa maginhawa. Yes, go ahead. Ma'am. Yes, go ahead, Raymar. So, amo to ma'am kagabi nag-try naman kami ng doktor. May acquired pneumonia siya. Sige, na-expect na magid man ako daw nila sa tungod sa tubo. So, ang balya
nga limprangka ko ang doktor nga kung may chance bala nga si mama makarecover. Nga may chance nga makarecover si mama mo pero i-sustain niya gid ang iyang mga kinangalanon. Sa mga medicine. Mga balayran sang ano ma'am. By the way, So, din dito ka mo naman subong? kami. Din ka mo subong nga hospital? Sa sanitarium ma'am. So, So, amo amo na. naman to. Go Oo, ahead. ma'am. Amo naman to ang samon sang naghatag samon sang kasakit. Muna bala. So, at least kapila ka beses si mama mo nagamuklat-muklat, no? But silingon, she's also fighting. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Very. From the very beginning sa nga buhay, ang mama ko is very fighter. Actually, ma'am, ay nga tabo, sino ikatatlo yun namin yung life. Ay, tuod ka? Yes, ma'am. Kaya nga, Yes, before, before, quick dutaya lang. naman, dutaya naman lang siya, kahit, amo to bla, sa nabalaan doon, yung nga may dialysis siya, ay may sa kidney. So, amo na, ano na lang gani, gaulat na lang, kung ang nurse gaulat na lang si mama, pero nakibot sila, naka-survive, naka-recover si mama. Oo. So, dito niya nag-start ng iyang dialysis. And then, ikadua, nilang ma'am nga, October. Last year. Last year. Tama. Last year. Drima kami, hospital. May bacteria ang iyang, dumagtagto sa sepsis. Sepsis, okay. Pero naka-recover? Yes, ma'am, naka-recover siya. Nakagwa ka mo. Nakagwa kami. Transfer lang galing sa liog niya. So, dito nag-start ang iyang kaluyahon. Transfer sa liog niya. Ahay. Pero pa-birthday nyo gid siya, just sort of Thanksgiving on your part, Abi, nga si mama mo nakalabot 59. Yes, ma'am. Actually, ma'am, ang doon lang muna siya sa balay mo. Muna, si mama, sang 29, ilagaw siya namon sa Don Salvador. Sang December 29. Anong yasin niya birthday? 31 din, ma'am. 31, okay. Oo. Wow. Kung sa New Year's Eve? Yes, ma'am. New Year's Eve ka mo. Okay. So mo to, sa 29 gilagaw siya namon. So, kita man namon nga happy siya. Part ba lang daw, fulfillment man para sa iya. Happy man siya. And then, pagka 30, ginlagaw ko pagit siya. And then, pagka 31 naman to, celebrate niya birthday niya. 59th birthday niya. 59th birthday niya. Happy siya. Salamat sa Ginoo nga despite sang nagyan niya, still ara siya. Wala siya rin pabayaan sa Ginoo. Pasalamat niya. And then, amo naman eh. Sa bumang. So, amo gining pinaka-critical nga nagyan sa ako naman. Okay. Raymar, since we're running out of time, amo na hambal mo gani nga may tsansa, no, ang imo sini nga iloy. Pag naghambal ang doktor sa imo, sa inyo nga magluluton nga kinanglan ihatag gid ang tanan para kay mama nyo. So it needs financial support. Raymar, since nga amo nang sitwasyon mo, may mensahe ka una sa tanan anay, anong kung nagapamati gid subong si mama mo, since nga ara siya, conscious siya, although nga sa subong daw ka alang-alang gid sa iya sitwasyon. Kung kapamati si mama mo subong, no? Ano ang pinakamensahe ni Raymar? Ang yan sini nga eldest. Para kay mama, ma'am? Yes. Pakabakod. Damo na taging agyan. Damo na tang pagtilaw. Pero wala agad na gano, wala agad may kami kabati sa imo ng reklamo kasi kabuhi mo. Gusto ko lang balaan mo nga
hindi ka namon turbayan hasta sa kuliulihan. Imo na mo ng tanan para makarecover ka, kag makaupod ka namon, kag mabatsagan mo ang amon naman luwat nga pagserbisyo sa imo bilang kabaylo sa imo man nga pagserbisyo sa amon. Halin sang gagmay kami. Pakabakod. Hindi magluloy pangamuyo din. Hamba ko ganit siya, ma'am, kagina nagsulod ko to. Hamba ko, hindi na siya, do jali-jali ko siya, hamba ko. Doon nakita ko sa mga nag-giyo, yung lawat, yung baga. Excited siya. Excited siya, hamba ko, ma'am, i-relax anay ma. Hindi magpaminsar sang ano man nga bagay, hindi magpa-stress. Ang imong heart, i-relax mo. Kung kapoy ka, itulog para magka-gain ka sa strength naman. Continuous ang imong healing. Magitaan naman paagi ma kung paano ka maayo. Lapit na lang maayo. Haba ko na sa iya. Excited siya. Despite this, ang nakakatubo siya, sakit din man, napasyagan ko. Dumahambal siya, ma'am. Dumahambal siya. Fighter, gidya, Raymar, ang imo sininga iloy, no? Yes, ma'am. Ba kumain, di anay maghambal. Relax lang anay. Hindi na pangamoy ang kaginamol. Kahit anong pagtilaw lang ni Saturn. Yes. Maagi lang eh. Raymar, Yes, ma'am. basi may mensahe ka sa mga may bulawanon nga tagipusuon, no? Nga I'm sure di amo na subong, no? Gapakabakod gid kamuya nga magululutod labi na gid ikaw kay ara sa imo ang pinaka responsibilidad being the eldest, no? Ikaw ang ginasalighan especially ni mama mo. Anong mahambal mo? May panawagan ka? Go ahead. Sa tanan gali nga nagapamati ng programa, nagapanuktok ko sa inyo tagituon nga makabulig sa amon financial bisan pila nga amount para lang mag-sustain sa amon nga iloy. Mo na mo tanan para lang sa amon mama sa subong nagabato kanya nga kabuhi. In advance, mapasalamat ko na yung opportunity nga ginhatag sa akon ni Ma'am Jazz na makashare man sa akon nga life story sa akon mama. Amo na magapangayo ko sang inyo nga bulig financial. By the way, Raymar, is it okay? No, sa imo sini nga contact number or diri lang sa akon? Kung sino lang maluyag. Pwede, alawagon mo or diri lang sa studio na? Ano na lang, ma'am? Tayo muna na siguro. Okay, sige. Salamat kid Raymar, ha? Ma'am, thank you so much. Ini nga, subong naghatag naman wat sang paglaom sa mo. Sakto na ginahambal mo nga bisan ano pang matabo, no? You'll do everything bilang bata because isa lang ang iluita, no? Yes, isa ma'am. lang na sa yaya. Kag yes. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Ang kwarta makitaan lang na iya, no? Basta as long as gapakita kasi mama mo nga naga-respond siya, bot silingon gapakigbato siya. Bot silingon gusto niya pa nga mabuhi man. Agod nga ma-celebrate gihapon upod sa inyo nga pamilya. Ang ginatuwag wala nga life, no? Ang kabuhi. Padayon lang gid Raymar sa inyo sini pagpakabakod and don't forget, no? I'm sure amo gid niyang pinakataming mo ang imo sini nga faith, no? Ang imo sini nga pagtuo sa mahal nga makaako kag I'm sure maka-agree ka gid sa ginatawag nga there is nothing impossible, no? Sa Ginoo kon ito gyanaton sa iya. Kag siya ang
nagapadalagan sa tanan-tanan, if it is His will, no, He will provide everything. Yes, Raymar? ma'am. Correct, ma'am. Yes, ma'am. So God bless you, Raymar. Salamat gid. Kag Ma'am, salamat gid. Yes, sa imo sini nga mga utod, God bless them also kag sa gihapon magpagkabakod lang gid, Raymar, no? Kag kapyot lang gid, uyat lang gid sa aton si mahal nga makaako kay sa nasiling na naton wala sa imposible sa iya. God bless Yes, you, ma'am. Raymar. Yes, ma'am. God bless sa mga program. Salamat sa opportunity. Ang ginatag mo, ma'am. God bless you and give my regards bisan wala si mama mo basi makamuklat siya kag hopefully makamuklat siya liwat, no? Regards man ko sa iya sa bugos mga pamilya. Halin man diri, Yes, no, ma'am. sa kay Bombo Mary Divine Grace Quell yung aton sining station manager nagapa-regards man. Raymar? Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Sa amon sining nga mga pamilya diri sa Bombo. Salamat gid and God bless you. Thank you, ma'am. God bless. So, amoy ito mga kabombo ang aton sini special man nga dinapit sa sini nga hapon, no? Ahay, makatalandog balatyagon, no? Sang sitwasyon, no? Amo pa ni bala nga ti, sa nasiling ko na gani, mangod sang pandemic, mabudla yung aton sini nga pagpangabuhi, how much more, no? Kung may ara kita sang pasyente, nga pinalangga pa naton sa kabuhi, mga kabombo, no? Initanan niya ti itugyan ta sa mahal nga makaako. Wala nagikita sa may mahimo pa, no? Ang aton siniya ginaagyan sa kabuhi, initanan niya may mga ang ini nga pagtilaw, may mga rason initanan mga kabombo. So, kung arab lang mahambal ka nga, Lord, give up na gid kuya. Pero hindi. Kaya nga, akadako-dako sang aton sini nga Dios, mga kabombo, no? So, sa liwat nga panuktok kita, pwede kita ka bulig man, no? Sa aton sini nga utod nga si Raymar, pwede ka mo diri ka contact, no? Sa Bombo Radio, no, nabatian naton ang iya sini nga pag-apilar, ang iya sini nga appeal sa ang iya sini nga apelasyon mga kabombo, no? At sa mga may bulawanon nga tigipusoon sa liwat, no? Pwede kita makahatag sang bulig, no? And most especially ang idalo naton sa pagpangamuyo, no? Si Raymar, especially si nga nanay nga si Nanay Zenaida, ang bugos nga pamilya, no, ni Raymar nga manggimabakod sila mga kabombo. So wala kita sa panahon, no, salamat gid sa inyo siniya nga pag-upod. Ari lang diri may number ako diri kay Raymar kung gusto ninyo, no, pwede gid. Antes pa man ari aneng aton sining words of wisdom, no, precious words of God from the Holy Bible, mga kabombo, no? And this is taken from the book of Psalm, chapter 119, verse 50. Para gid ini sa kay mama man ni Raymar, no, si Zenaida, kag sa mga nagaantos dira karon mangon sang balatian. Kag bisan ano nga klase sang sufferings ang ginadulot sa aton sini nga kabuhi, no? Nagasiling sa Psalm 119 verse 50. My comfort in my suffering is this: your promise preserves my life. My comfort in my suffering is this: your promise, O Lord, preserves my life. Tanan kadamo sa mga promisa sang Dios nga ginahatag niya para sa akon. Sa aton, sa aton tanan-tanan, no? So i-embrace ta lang na. Kung kaisa wala nagkikita sang may wala nang kusog, no? Mambal na lang ta nga, Lord, give up na gid ko. According sa iya sini another Bible verse, Psalm 119 verses 49 to 50, dina nagasiling, remember the word to your servant, upon which you have caused me to hope. This is my comfort in my affliction, for your word has given me life. Psalm 119 verses 49 to 50. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisagya po niyo lagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio